62 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo nakabato na sang food assistance paagi sa community kitchen. Pondo sa mga barangay sarang nga magamit sa pagbakal sang pagkaon. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagsugod na sa pagpanagtag ang Iloilo City Government sang food pack sa 62 ka mga barangay umpisa kahapon. Natigayon inibangod sa nabaton nga mga donasyon halin sa mga negosyante kag mga organisasyon. Magaserbe naman nga community kitchen ang mga daycare center para sa feeding programs. Parents Association amo na ang luto sang aton nga pagkaon kag theoretically and hopefully ang tanan pwede da kakuha. Subong aga nagpanawagan ko gapangita ako sang miswa, pansit, miki, ano pa to? Kahit pwede ba lang nga maubra, mahapos pag-ubra para idugang naton sa aton community kitchen. No? Basta tanan nga noodles nga mausan. Ano pang in-provide ta? Nagpanawagan man ang alkalde sa mga luyag pa nga magdonar sang pansit, miswa kag iban pa nga pwede lutuon agud wala sang may magutman sa mga barangay, samtang nagapadayon ng community quarantine. Suno sa Department of the Interior and Local Government, sarang nga magamit ang calamity fund sang barangay sa pagbakal sang pagkaon, apang kinahanglan anay nga magsumite sang disaster risk reduction and management plan. Iba ng mga barangay mahina, wala sila pa siguro cobra, that's why hindi pa sila ka-release because wala sila sang approved plans. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.